Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:57. Ining nga oras. Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:59 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato siling nga mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay. Of course, dala-dala ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique. Dala ang parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto manabutan sa ato sining nga broadcast liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 22 kita subong. Pasilipat kamo bla. Nagapabiling gihapon sa bulan sang Enero sa tuig 2021. Ang inyo siring nga palatuntunan sa kinandan liwat naman naton nga manging kamuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, ato siring nga mga-correspondent sa liwat naman nila siring nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sini ka mga areas of responsibility. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una, inyo na mabatian diri sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes presentation. Opdan kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kirandan ang inyo sinilagad ang korman sa siringa palatuntunan, talos sa regular inyo sininga ang korman, Loverboy Action Marlon Hinavea. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin 59 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Manaya-nayang lakas sa panahon karon nga hapon, although nga indi gid malikawan ang pagtuhaw sang aton galom sa kalangitan. Nga kaun kaysa amo ini ang nagadala sa pag-ulan-ulan sa pilakabahin sang aton probinsya, including na ang Bacolod. Although nga may ara kita LPA nga nasiplatan kag ara subong sa Kalayaan Island,
ang Negros Occidental kag Bacolod City magapabilin nga maulanon ang panahon. Kung kaysa hindi malakawan ang pulo panaguob, nga hindi man kung kaysa malikawan nga may madamol sang ulan nga nagatupa sa pilakabahin sang aton nga probinsya. Ang aton masami advice, panugyan sa aton nga mga kaaksyon, ilabi na sa mga lugar, sa mga barangay, sa mga banwa kag syudad nga masami ginabahaan. Bantay lang, alerto, 24/7. Kaya hindi tayo mapaktan ang dalagan sang panahon, siling muya sa proper sa banwa sa syudad, talitilang without knowing sa hindi mo na bailoan ngang ulan gali ara nagabalbal sa kabukiran. Resulta daludo ang tubi, baha labay sa mga taytay. Resulta baha. Doon kalabanan subong nga sentro sang Galom ari gyapon sa northern part sang Negros Occidental. Amo na kung kaysa nga indi gid malikawan nga daw ginakulbaan, daw ginanerbyos ang mga banwa kag syudad nga sadto ginduaw sang baha, nagligad nga mga sinimana. Ang isagid sa ginatan-aw nga pagbaha sang pila ka mga banwa kag syudad sa ikaduwa kag ikatatlong nga distrito sang probinsya, amo ang sobra nga operation sang quarry. Damo gini kuno ang nagresulta sa pagbaha-baha sa mga banwa kag syudad, 80%. Didako gini ang salabton sang mga naganegosyo balas kag bato. Hindi ya bato nga shabu kundi bato gid ya. Bato. Bato sa langit ang matamaan, ang matamaan, wag lang magalit, ang magalit may palit. Una sa balita, una sa aksyon. Matiko may mga opisyal sa segundo kag third district nga daw manghampol gini sang kasla o hindi kasla lampunaya. Kaya ang impormasyon nga nabaton sa likod sining quarry daw sila man ang mandatos ka naga-operate. May mga tao lang nga kuno abi sila ang naga-invest, sila ang naga-negosyo sang quarry, pero pitik sintas na diskobrihan nga dami. Kay galiimo sila mangyapon ang nagakutkot sang balas kag bato. Amo ni kon rason kun nga ang vice gobernador sang probinsya magapatigayon sang aerial survey. Lantawon ang pila ka porsyon sa kabukiran sang second kag third district, especially ang lugar nga nagapadayon ang kutkot sang balas kag bato, ang quarry operation. Ito amo gini ang ginhalinan sang pagbaha-baha nga naghalit sa ginatos kalibo nga mga pamilya sa second kag third district sang probinsya. Yang concern din sang aton nga provincial government, sang aton sining vice gobernador nga hindi na iniliwat masulit pa ang natabo sa nagligad 2 ka semana. Hindi sa gusto nga may mga kauturan pa kita nga mahalitan tungod gid lamang sang sobrang quarry, kot-kot balas, kuha bato. Worse ka kung kaysa hindi ta pabalikawan, may mga kabuhi pa nga ginadaga sa pagtuhaw sang baha.
Amo nang rason nga siling sang aton busy gobernador sa nagikan nga interview sa Action Radio. Hindi iya pag-isakripisyo ang interes sang pilalang katawo, kundi ang ginalanta iya ang kabilugan nga mapektuhan sang baha. Ina, wala pagani bagyo mong. Kaya mas more kung may bagyo abi, pura palayo lang ang Negros. Ipaydalom sa kung ano nga storm signal. Warning, amo na ang kakulolbaan. So, muna nga tagaan gid sang long-term solusyon sa aton provincial government ni Gobernador Lacson, ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag sa mga sanggunian panlunsod member nga madiskubrihan kag ila diskubrihon kung sino ang mga naga-operate sang quarry. Bahala na kuno dira ang matamaan. Pila lang na ina sila ya, hindi pagsakripisyo ang ginatos kalibo nga mga evacuees ko magbaha sa 2nd kag 3rd district sang aton probinsya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:08 na. Ano mga balita ka dapat nyo bantayan gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters? Balita sa New Government Center. Dalon ni Action Artay Hupon ang mga balita plus ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon man ni Action Eden Abuso. Sa nasyonal ti ang balita gihapon party COVID, proseso sang COVID-19 donations, ginapahapos sang FDA. Pila ka miyembro sang kamaraho plano nga i-reconsider ang termination sang DND UP Accord. Sa piyakabahin foreign national nga magbalid visas exempted na sa travel restrictions. Sa piyakabahin tiglawas ang Sinovac wala makatambong sa Senate hearing. May angot sa vaccination program sang gobyerno. Ano tabo? Tamimi. Ilalamang ina sa mga balita nga dalag ko sa nasyonal. Mga balita gikan sa lokal. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:10 na. I-check tayo nga ito sa Liga Patrol 2. Ang ito sa Liga Crosswind Patrol Observation Report. Traffic Report ni Action Jan. Back to back kay Action Nino Bugina. Aton liwat hibaloon ang dalagan sang trapiko sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari si Action Jan Diaz. Line number 2, Jan. Good afternoon. Nagaingaw-ingaw ang tanan ng mga ambulance nga nagasilong bali diriyo sa may Dalan Araneta, Action Ereka. Kibot kami, abi naman kami, wala. Galabay lang sila, papauli na sila, galing kay Tika. Balok naman ambulance, gaya nga, gaman polis sila tag sa lugar, kaya basi may mga helikoton, kaya may mga sulugaton pag ito nga iba, no? Pero importante, Jan. Kami sa may ato, Ang importante na kung magpuli na sila, hindi sila laka pa serbato sa ila sirin. Gani, ganun kitiyo, ang nagasugata dinamon. Ngayon na, Blas, hindi mo may karga, emergency, kali mo, kaya manong puli naman sa ila ka banwa kung syudad, ho? Namo ginangga katabo kalamanan, kay like, samon sugata diyo, papauli na ini. Galing kay ti naga-sumpit gyapon ng Gablinker? Gablinker, ga sirin pa? Yes, kompleto, supermerkado. Nakunuabi, may pasyente lang. nakunuabi, may pasyente, kung may emergency, kung nga responderan, tapos gali mo mura yata, mapuli naman lang na, mapasirin sila, para nga paunahon sila. Oo, dumamo ginang kalabanan, di katabo, bisan red light, kasi pauli, gablinker, agabat silang Japon ng agi, no? Waslik man puder. Mo di dapat siguro sa iban, no? Wala man lang pag ginapayo. Tikabalo ka naman, mga salakyan nga lang kung kaisa, nagasinumbali man. Kung ang salakyan nga wala unod, kung man sa dalan, labi na ang iban. Hindi man tanan, yung mga ambulance nga ni Action Erek. So, siguro kung papauli na gidman, kaya gula na pasyente, ginagan lang sa pagpadalaga, no? Kasi hindi man kinanglan nga magdali Action Erek. Kasi lang taon naton. Ang iban dyan, nga pasirin para, kundi iban nga ambulansya, ras downtown.
Oo. Di ba nagapasirin na kagabulingker kasi kung nabi emergency gali mo yung ila karga ang ilang agin pang shopping Pangumpra? pero pangumpra. Ay kanami nga mga driver hindi makitanan ha. Oh, hindi man tanan. Sige, kiti mambal man na naton kay may gakakitaan kita sa downtown kisa among nga mo ginang gakatabo action Eric no nga bisan pa uli na wala na pasyente o wala na before in the not for emergency purposes. Nagahingagaw gid man. Pero kung lang taon nato nang atong dalanon nila bina ang circumferential road. Okay. Siguro do na shock sila eh. Nga, Nakibot guro ang Nga man. na nasak na guro kay Gulfi lang kayo na nag-conduct ng one-time, big-time operation. Liwat ang LTO, ang bitaw, kag ang Bacolod o Negros Occidental Highway Patrol Group, HPG, diri sa may Burgos Circumferential Road. One-time, big-time operation, ang apat na kapusod sang dalan. Actually, pabutangan nila sa mga operatives. So, grabe sa ila, dira nga mga agents sang tatlo ka mga unit. Gin nga, kung ano gitlay, gin corner, gin ang mga salakyan. Gamba kay na, may harap ko ng reklamo, nga wala sila kabalo, nga violation ini. Kaya ang pamangkot lamang sa mga otoridad sa ila, paano ka nakakuha lisensya. Kung wala ka nakabalo, nga violation, ini ang ginahimo nimo. Correct. So, ang imo nga penalty, may balayran ka ba, may seminar ka pa. No? Nagay. Amo na aksyonarik ang katabo. So, lakta na tandari sa may Burgos Circumferential Road at isiri nga po, doon matamat na gidman nga gakakorek ang traffic situation. Ilabi na bala ang linyahan ay sa mga sanakyan nga may ara kong kaisabi nga ma-overtake gid kay kinanglan o gusto maguna labisan ka lang alang sa nga dalanon aksyonarik malusot gid. Pero ang madri ni Police Major na, Police Major Belito Mariano, ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group nga mas maayo kung tani ang mga salakyan tanan magdumdum sa ginatawag nga kortesiya sa dalanon. Nga kung hindi man kinanglanon mag-overtake sa dalan, hindi na gid pagimuon, kayo na bes agad malikawan ang aksidente, ikaduha malikawan ang pag-congest sa mga salakyan action Eric. Kaya muning obserbasyon nila, rason kung nga liwat sila nagkasasang operation diri along Circumferential Road. Sini nga po lantaw naton diri moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Nagasinumbali ang mga salakyan, pero importante diri nga order ara dapat tigapon ang sistema bala nga tayo yun ang biyahe, aram pila sa masalakyan, wala nagasinumbali, wala nagapinauna-una, kanagatan sang ligwa sa tagsa sa mga motorista, ang kada isa action man na nagadala ako action Eric nagalabay sa mga mayor nga dalanon diri sa Circumferential Road even diri gini sa Araneta ang pato diri kita bago gilamang no from magsaysay diri nga area going diri sa Melizares Araneta karami ng tahon kay tiyang linya wala doon nagkapasunod wala may nagalapaw sa linya wala may naghahana nga mag-overtake wala na may nagapa-ulbos ang iyang ulos ang salakyan para makauna sa importante kada isa ka gisa pasensoso kanaghatag sang ligwa kon kay gayon sa kailang upod sa dalanon para malikawan ang aksidente action Eric. Diri man sa area sang Lacson, magsaysay Lacson ang aton na makitaan sa aton nga maka-action nga sa aton nga Facebook Live nga sitwasyon diri kon traffic ang pagamalan. Mabulubog at siya pero importante tayo yun ang biyahe wala may nagabiting the red light kung makita nila nga yellow na kinanglano na nga mag-untat hindi na mag-lusot pagid kag magingagaw kay para at least no hindi mag-congest kag hindi maghatag ako magdugang no sa kabukatos ng traffic ko mga salakyan nga nagabayular kung traffic situation ng aton pagamalan. Ang Lopez Saina sini nga po na from Gonzaga maka-aksyon sa itong mga motorista dira nga nagapamati. Diri sa Gonzaga Lopez Saina madulong maka-aksyon sa Burgos Lopez Saina sining hapon moderate to heavy to heavy ang traffic situation makon mo medyo mabulubugat ng pila sa mga salakyan alin diri mismo sa may Bacolod South Terrace Terminal madulong maka-aksyon diri sa may Burgos Lopez Saina isa diri nakita naton ang volume gid sa mga salakyan basta Biyernes amo gining inoras nga pinauli nga aton maka-aksyon nila bina ang maka-aksyon naton nga nagatrabaho diri sa syudad sa Bacolod ang ilabi lugar nga ginapulian luwas sa Metro Bacolod maka-aksyon kinabanan gido panorte gid nga direksyon amo gining tuman kanamo maka nga mga salakyan. Ang south damo-damo man nila bidiri sa may Takuling Road mga ka-aksyon pero manageable ang traffic situation. Makita man nato na mga traffic enforcers aras nga sandalan mga ka-aksyon nag-manage sa traffic situation sa palibot sang syudad. Surgistite Major Roberto Mariano isa ilang grupo ang ilang grupo sa nagpatigay sang one-time big time operation diri sa syudad Bacolod. Do mga sobray sa kagatos man ang ilaging pang tikitan, maging pang impound sila nga mga motorsiklo, tricycle, aksyonerek, nga karon ari diri sa may bitag office, di amo na pang siling nga do balaligyan naman sa salakyan ng motor ang natubang sang bitaw kay diri tanan nagponsok ang mga salakyan nga ginpang hold sang mga otoridad labi na may mga violation action erek. Pagtay mo sang bitaw HPG kay LTO.
kung magreklamo ka, magambal ka nga wala ka kabalo sa imong nga violation, kag kung nakitaan gid mismo sa mga otoridad nga may violation kay nga commit, hindi na sila maglalay sa imo. Ikitan ka na ng diretsyon nila Action Erect, butangan ka nila dayon nga for seminar ang imo nga lisensya, no? Kay buot sa ringon according to kay Sir Mariano, kinanglanon mo siguro what is seminar? Kay ti wala ka kabalo gali nga ginubra nimo, isa ka pagbayular sa layi sa dalanon Action Erect, no? Ti pagkuha mo lisensya, may another seminar kagid nga i-undergo para ma-claim mo ang imong lisensya Action Erect. Yari sa Police Major Benito Mariano, tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Bacolod City naman, sir. Sir, kamusta po? Kamusta ang assessment ninyo, sir? Sir, okay naman, sir, yung operations natin. Maganda naman, sir, dahil naka-coordinate tayo sa PCPO and sa BTAW. Nakasama natin sila sa operations. Kasama po ang LTO. Kasama po ang PIGTP. So, maganda naman, sir, yung ginanabagan, sir. Dito kami pumesto sa Lopez East. Okay. Yung apat na kanto sa mga pulis, naglagay po dahil dyan ng mga tao during our one-time time operations. Naging maayos naman, sir. Yung flow ng traffic natin is maayos naman. Nawala, sir, yung mga obstructions at mga legally parked na vehicles, kaya medyo maayos yung flow ng traffic natin, sir. Oh, Opo, mabot siya ng yung issue DOP natin, sir, is 54. Yung issue EP natin, sir, is 73. Okay. The total issuance po natin is 127 tickets po yung issue natin kanina. Okay. So, both na po ito sa lahat matibang klaseng sasakyan na po. Lahat ng klase na sasakyan na po. Pero Ito po na yung na-inbound na mga motorcycles and tricycles yung po in-inbound po din is nasa bitaw po. okay. Pero most probably po, mga motorsiklo siguro, no? Itong mga violation, nagpa-violate. Yung mga na-inbound po, mostly po mga motorcycles and mga tricycles. Oo. Yung pong iba naman po mga natikita natin, mga permits, is yung po mga merong mga LED and backlamps na pinagpapawal, and kasama na rin po dyan yung mga walang plata, mga no-break, walang seatbelt po, yung seatbelt law natin, mga expired registrations, and wala po mga helmet, and wala po mga license, kasama na rin po dyan naman. Action Erika Batian, si Police Major Benito Mariano, tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Assessment nila kay nasaging kasanila nga one-time big-time operation. Amo ning ilabi nga pag-sekyar kung kamusta ba namin nagamay na sa gyapon sa mga layi kag ginapatuman nga mga protocol sa dalanon. Kagamot kay inabi liwat nila nga pagpanumdom sa mga motorista nga matsundon gid ang tanan ng mga pulis sagod nga maligawan ang aksidente sa dalanon kag matikita ng Action Erika. pila to ka inad? 127? 120 tanan. Dala ng tricycle kag motor. Dala na tayo sa kag motor. Wow. Plus naging pang-impound pero hindi dilagin ma-calculate o kung naisip kaya the actual and data sa Bacolod Traffic Authority Office. So of course, sa Ponte Police Lieutenant Colonel Loisito Asibutse Action Erect, no? Dako violation? Damo, ganyan damo man sila sang naging pang dakop, damo man sila pang tikitan. Hindi man na basta nga imo nga penalty, dako man ang imo nga sanction nga pagbayaran, labi na kun natikitan ikaw. Depende man sa sa may violation nimo, kung day mo violation, kalabanan ti amo na kuno may mga LED light ng sakyan o kun ang motor ti ambad rin ni Sir Mariano nga ginadako pang LED light kay oras nga kun nagano na kasi ilaw na sa mata sa mo, base lamang katuga pa accident labi na sa mga driver nga masilawan sa dalanon kag ginali nga mag-focus sa dalan amo nang ilang nga magkairitara sa ila Action Erect. Tapos kung may mga driver nga badakpan nga may violation paghambal nila nga way ko kabalo ginonot na nga i-seminar. I-seminar kada yon nabutangan na sa ticket sa copy sang ticket nila Action Erect. Mas sila nga sir nga i-seminar mo ko ti nga sir ginot mo nga seminar kay mo way ka kabalo sa violation mo. Oo, kay kalabanan, turmiara, agad lang nga nag-resist. Bala nga, hindi, sir, amo niyo, tiyambali, sir, amo na lang niyo.
no? At pag di mo lisensya, bugaan ka naman ticket, no? Pagkadto mo, pag-renew mo, for seminar ka. Kay para balaan mo liwat kuno nung imo ngay moon, kay mabalaan mo kuno nung imo nga violasyon. Kaya hindi mo na pwede nga dakpon ka mo namon nga wala ka mo violation o tikitan ka mo nga wala violation action. Correct. Kaya mo na ginobra na lang nila subong para isanay kay istorya kag wala sang problema. Damo gid ang na corner gili kay na. Yes. Now, 127 gid ilangan na pang corner, no? Karon ako sa nagbabatyan ang kabaisang pagpayag naman kag pagpatag diri sa purong barangay sa barangay Panokoy nagangtanan sa issue nga nagluntad ra sa isa ka resort sa mismo sa barangay Panokoy diriban sa syudad sang Bacolod. Pero sa totalan nga maka-action mo sa musanipan po namin gid manhigop sang mainit nga kape. Pero sa patol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Giraksyon John Diaz, di damo-damo nga mga motorista nga nag-violar sa traffic rules and regulation ang na-corner kina sa gintingog nga puwersa sa nga Bacolod Traffic Authority Office, Land Transportation Office, Bacolod District Office, kag ang mga taga Highway Patrol Group sa papanguna sang newly promoted Police Major Mariano. Sa kada dakop nila sa mga driver nga nagasiling nga way ko kabalo sang nga violation nga liina ginanote dayon ni Mariano for seminar. Nagmulta ka na, masiminar ka pa. Pag iban nga kaliso, kagalikaw, kaging corner ang lugar, sa diin magipatagayon nga one-time, big-time operation, joint operation sang Bitaw, LTO Bacolod CAC, Highway Patrol Group. Congratulations! Ini parte balaya sa mga ambulance naton nga nagapauli na bla sa ila destinasyon o yung mga nunoy, mga toto, hindi nyo mapag-i-blinker ang inyong siren. Kagalaka mo kapauwang sa inyo siling ambulance. Kung hindi emerhensya, di mapuli na kamo sa lugar nyo, mapasiringi kamo, mapauwangi kamo para nga tagaan kamo ligwa sa dalan, kaya kung nabi emergency katunto ng iba nga mga driver mo. Hindi ba kay tanan ha? Why talaga generalize ha? Iba nga driver at pagpuli iya sakay sa ambulansya nila. Why na ginapasirin niya? Kaya iba na puli sila mo. Pero iba niya mga tuntugit, ginapasirin na. Ginapablinker pang ilang ambulance. Para kung nabi ang ilang karga emergency. Para paunahon sila katunto. Pero igo mura, tarawon mong likod. Ang karga nila puraw tao, may bit-bit nga grocery. Alin sa downtown ay kanami nga mga tao. Gablinker, gauwang mo kasi mo emergency. Sos, igo makalampuas ka ng tao ng likod, puno sang kinarton ka grocery. Kita mo ng katunto nila. Ang ambulansya ginakargahan emergency. Hindi na ginakargahan ng emergency ng karga tao. Hindi ka magpasirin, hindi ka magpauwang patasiglagan kung hindi emergency. Tiba niya ka pauwang ka nga pahuni blinker nila. Kapasiga blinker nila. Ang karga, kinarton ka grocery, katunto. Ay, kanami nga mga driver pa liwatan. Muna dapat guro dakpon. Ang ilaya pa paturutunto na lang bla. Magi ba nabi kung maging respondiran sila or hilig ang awon nga makabalik sila kay nga may emergency kaya do makonsider mo pra. Pinablaman ng pauli naman nga tawhay na mapa-blinker ka mapauwang pa sang sirene nila ay ka mga tunto klase tao ni. Hindi ba kay tanana?
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 when we come back. Report sa ato sa mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton, importante nga mga pahibalo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasan
liwanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Para pista na tayo, alas 5:35 na. Stand by sa report ni Aksyon Eden Aboso, ha. Mayong hapon nila kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposan family. Ara na nakashare na siya. Sila ni Ebony Butzer sang Germany, si Toots MK kag si Omar Mola. Pa-check attendance na sila, wa. Naga-monitor sila. Sila ni Susan Gonzales kag ni Sir Edwin Pineda sang New Jersey. Happy birthday gini karong adlaw kay Aksyon Boy Duran, ha. Aksyon Boy Duran, happy birthday. Halin diri sa imo ka pamilya sa Aksyon Radio Bacolod. Happy birthday, Aksyon Boy! Sa kay Madam Jean Hisolgon and family, check attendance man siya. Sila ni Sir Erwin Gonzales. Ara siya, naga-monitor man sila.
ang mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, mga miyembro sa OTTG, taxi driver sa Action Radio, padayon ang ila sini nga paglambiyong pangita pasahero para lang makabulubutwa sa ila arkila sang taxi. Noon yung manggubat, no? Mas biyahe mo? Laya, gid, laya. Sige. Si Jose Mongcal Turilyar aman ho. Tag si Noel Amar. Totoo Noel Amar, check attendance lang. Dari report ni Action Radio Naboso, gikan sa Kapitolyo Provincial update sa iyang mga balita. Action Radio, mga hapon, please come in. Action na Eric, ginpaydalom na sa swab test karon nga adlaw ang mag-asawa nga taga Banwa sa Pontevedra. Last just gina sang Action Fred kay gilayon ginpadala sa molecular laboratory sa syudad sang Silay. Agud man nga mausisa sa aton pag-istorya kay Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso ang mag-asawa Action Eric amo gid lamang ang ginpaydalom sa liwat nga pag-swab test kay ang ila sini nga bata although ginbutang sa may quarantine facility sang Banwa pero wala iya ginpaydalom sa swab test bangod negatibo man ini sa una nga swab test nga kang ginpaidalom sila pero si hambal ni Alonso nga si iya nahibaluan ipadala gini Action Eric ni Governor Bong Lacson ang specimen agud masiguro nga hindi sila positibo sa UK variant sang COVID-19. Palayag ni Alonso nga wala man kinahanglan sang contact tracing team angot sa mga kaso bangod restrikto nga nagpaidalom sa home quarantine ang ining magpamilya. Ang habay lang ni Alonso nga kung mayara pagid wala action na Eric magapauli sa ila sinibanwa mga residente wala gid sila ginadumilian dapat magpanugid sila sang matudtod gid lamang para hindi mabudlayan man ang aton sini nga mga otoridad in kaso magpositibo sila sa virus. Suno kay Alonso antes nagpositibo sa COVID-19 ang mag-asawa wala na sang COVID-19 cases at sa ila sini nga Banwa. Pamatin naton si Mayor Alonso. Duwa lang ang gin-swab, no? Ang mag-asawa lang, no? Kaya ang bata nila yan, negative man to mo. No? Pero gina-quarantine, sila subong ang bata, ginlain siya. Ang duwa yung mag-asawa, ganay sa quarantine na area na mo, no? In-swab sila kayo na, ginpadala na mahulat na lang kami sa result, no? Strict home quarantine, to sila, duwa man lang katlaw to, no? Binabantayan sila, Why man sila kagwa, no? As far as sa amon niya pag-monitor, wala sila kagwa. Itong contact tracing kami, nag-investigar kami. Though wala man sila nagwa, sila lang kitada kay hindi pala nakapasar sa home quarantine kung ang ila balay-bala hindi suited suitable para sa home quarantine, no? Kung sinuparay lang sila, no? Hindi ko ang province ma-take legal action, they have to face it. Sa sini naman nga panahon, importante ang ikaing lawas. Sagud malikawan ang mga balatian. Kapitolyo Provincial, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Ida Naboso report gikan sa Kapitolyo Provincial. May hapon na kay Toto Ronnie Inyon, taxi driver sang OTTG. Ka-monitor sa atong sininga pag-pangalagad. Sa kay Kagawad Mitoy Aquino sa Dawis, Barangay 14. May lang nila nga pagpamati kay Kagawad Mitoy Aquino sa Dawis, Barangay 14. Ka-monitor gid siya sa inyo diri nga palatuntunan. Ginatamyaw na ni Jenny Solgon si Eden Abuso niya mayong hapon na kay Action Eden Abuso.
Natamyaman ni Noel Amar, happy birthday si Action Boy Duran. Si Mr. Bobby Muñoz, Santa Lisay. Sir Bobby, may hapon din siya po sa Bilog pa Pamilya. Si Angela Liarte Gayondato, naga-monitor man sa ato, no? Si Sir Dennis Perma, Sir Dennis Perma and family, ga-monitor sa aton. Sila ni Toto Andro Juanitis and family. Ara gid sila ho. Naga-pamati gid diri sa inyo pala tuntuna. Again sa kay Madam Jenny Solgondra, kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa, always good nga naga-monitor diri sa inyo pala tuntuna. Ay, puwerte. Magabalik ang inyo siring nga pala tuntunan when we come back. Dugang nga mga aksyon balita sa pagpanumbalik sa inyo pala tuntunan. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Pabalik din sa ito mabalagad. Dali lang kayo may flash report ng ato City Patrol. Report! Flash report sa Patrol Traffic Accident. John Piscamin. Patay aksyon Eric ang isa dari kalalaki nga wala pa naton mabalang kung pila ng edad niya kag si ano ginamatutod niya ngalan sining aksidente nga naguntad sining lamang hapon diri mismo sa area sang Puro Katiringban Barangay 40 Suradman sang Bacolod along Hernais Extension lamang ini diri ba sa tabok sang isa dari sa Medical Clinic aksyon Eric kinikandalan kagatubang sang mga computer shop mismo diri gida sa may bangga bala pa sulod sa may Puro Katiringban. Ini matapos ang isang impormasyon nga aton nga nabaton nagamaneho sang bisikleta ining lalaki aksyon Eric kay ginalugar na bungguan sini ining isa ka motorsiklo nga nagaparada sa kilid sang dalan.
pagtumba, natumba lang man siya kuno, kaya ginapatian nila doon na cardiac arrest, bila ginatake sa korason. Hindi na sa aksidente, ya? May nabungguan siya, no? Nabungguan siya ang nagapark na motor, natumba siya. And then dumahimo, gurugin na atake sa korason ang ilang persona. Nga ba mo tugin na tunaan sa nga kamatayon ang katabo sa nga mga tunion ayon sa kilisang dalan nga hamyangon ining lalaki din tabunan na lamang nila sang habol nga nagaduag sang puti action Eric no ining persona suliman nga hapon may gina-check sila diri sa lugar action Eric kung ano pag hindi matod kay bandiri wala nakabalog kung ano matod nga natabo, i-check tabi. So, ano din nakakita kay na? Ang tabok inahaw. Ano natabok kay na, tay? Naglabay na natin siya, ano nang isalin? Libertad. Tapos, ang motor ni Dra na. Dito na yung tawatlong na, Okay. Naglabay siya nga naglabay, kung salakay yan yung motor, Hindi nga na igong motor. Tumba, gini, sa tigil ng sakay, gini sa motor, Tumba ni motor ka, tumba man sa. Sabi namon niya gani kung nakuyap lang. Di katapusan gali amo na tong iyang alas to nga mga kwan. Damo man sang nagbululig di may ara mangani nga na idalaan BP to in kwan to Korea kabitaw to kon traffic. Hindi kita way. Ano man traffic pagdagan yang nakabunggo. Way kami kakita kun dati basta na subsob di sa motor. Ay sus. Gabisiklita siya nagbunggo sa motor mo. Motor action Eric no. Gabisiklita siya nagbunggo sa motor. Yes. Amo ginang natabo, no? Basi last breath ito guro ang pagbunggo ya? Hindi pa ginaton matumod sining nga mga tinion. Ara na nga emergency? Emergency tang ambulance ara na? Ayun sari na di actually, no? Action Eric ang emergency responder. Anong ginahimo nila da? Anong ginahimo nila? Aso po nga matanion, actually nag-investigar na ring pulis. Ari pa sa Japon ang lawas sining persona. Tambokon sa nga lalaki, action Eric. Uy. Nga nakasuksok sang ito, blue nga t-shirt. Wala ID, wala wallet na no? Subong wala, may cellphone siya nga nakuha. Okay. Ang iyalaw ay ang bayo, may mga printed ni siya sang mga design nga ano naman may mga iya pala ka camera, may design sang iya ka salakyan nga dobiring. Okay. May dari sang iya ka pangsiman na pala nga art axorek nga disenyo mismo no. Axorek. Why gila pamilya yang naka-responder? Pero kay na pagtumbaya wala naman sila kapayang bulik. Ang laki, wala na sa katimok-timok. Wala nga, ang ginkuhan na lang sa ginalay, ay na lang sa siyang taga-drip. Ay, sus. Kaya naman, naka-plak lang sa motor? Hindi, kung hindi siya lang ganito, hindi siya muna sa motor, hindi siya sa laka yung motor. Okay, nag-upod sa tumba. Nag-upod sa tumba, pag niya tumba, dala motor. Dala sa bike, at saka yung bike. Okay. Hindi niya alay, ay sa taga-drip, wala na matabangan. May araman nga voluntary nga na dala man sa iya aparato, wala na. Jesus. So wala man may nakabunggo siya sa likod nga gawin. Why siya lang iya. Pinagtakay na siya sa bike ng ang iya age do kapatakilid. Takilid na siya pakat ko sa nagtakay sa motor. Basta lain ito matsay ko sa bisikleta ya nagbalang-balang bisikleta na bunggo sa motor. Kaya mo nang iya nga kwanda ginalay ay sa namon kay para nga basi matabangan pa di nagkuan balang voluntaryo so nga nyaway na. So, tawag namon sa ambulansya, kadugay man. Huwag man dugay. Hindi man na matandog namon niya nga siling ikarga. Pero kung tayo pagpumpay, kaguro ginawa pa ba? Ginawa sa, guro mga 5 sika, guro mga 1 minute, guro ni guro. Wala man sa pilas kinatay. Ilan taon namon, mga gas-gas man lang sa kwan sa guro, sa iya nga bike guro. Yung mga gas-gas ang ginawa. So, lugod sa bugat sa dakudan siya ng tao, no? Bike, lawas ya. Basta siguro na kuha na, basta yung high blood na. Duway naman iban nga naman, no? Nga nagdapok pagtubak. Nagwa ka mo. Nagwa ko ya, kaya hindi ko ginapusa abi ko ya, ginapusaran ng among motor. Hindi, nagwa kami, tapusan talabangan gali. Kaya mo na nga, alalaya namon, kaya huwag kinilay mo, kaya lagi ako, kapag iya kabuhi. Correct. That time, damo, disalakyan ganilabay. Damo eh. Wala swerte ka, kasi malapakan Damo no? eh, kaya mga pundo, galing ginakwanda nga itong mga traffic enforcer dito, ang ginapariksa. Kaya hindi siya familiar sa inyo? Hindi.
Kaya ang iyang mga gamit yan, ipananaw namon. Bali, may makakilala, mapatawagan si YG. Ano lang may mga cellphone lang sa Cellphone, kompleto. May kompleto sa duwa. May wallet, ID, ano? Gaso ng iyang money, ara sa bagbag ng iyang bike. Yung bike at tutubak up si Turo. May wallet, mas siguro nga may ID, no? Why? Wallet. Kung may wallet, siya nga may ID, kung hindi natawagan dahil. Correct. Kung tanan nga mga kuha na rin sa pagkatabo din, araw tanan sa cellphone, tanan daw gin pa public, gin kuha namon dahil. Pero tayo may helmet sa kina or wala? Why? Why helmet? Face mask lang sa. Face mask lang. Para tanan niya sa mga nila, siya ara. Pali naka-shorts sa naman. Short sa, tapos naka, daw kwando sandal. Okay. Sandal. Tapos, wala man sa helmet, no? O kung protection siya diri nga baga. Ano ginagawa mula na sa tanan ng kwan yun? Nasig lagi sa mutabo kapag agulpi na siya nawadaan na motor. Ginagaw kami guwa, kaya pag nagapok sa motor, abi na mo na kung ano. Pag guwa na mo na to, gasakay sa iya nga bike, gasandig ng bike, tumba ni duwa, at bali tatlo sa tanan niya, dinalay ay namon, hindi talabangan mo. Why na tanan kasi wala basta nang lantaw nga magbiti. Hindi why na kuno. Kaya mo sa sinabayan mo. Tapos diri, ibisan taga diri tayo ay man may nakakilala kung pangayaw. Ano pangayaw? Kung lang taon to pangayaw sa. Ano may nakalabay din nga isa ka babae, ang kuha niya kuno taga Bilya sa Puro. Bila sa Kuro? Yung namin na tanin ma-confirm sa kuwan. Kasi way ka man kuwan ba? Sige, way sa ID, way sa kuwan, way sa mga kuwan sa iya nga. Ano lang nga ngalan? Oo. Ito basta may nakamuno, sige na, nga, tagal Bilya Sukuro. Okay. Yung namin na tanin ma-confirm sa barangay to, sa Bilya Sukuro, kung may na imata ka nga muna. Pero may ngalan ka muna kuha, gina. Why gani? Why yes? Isa. Gulpi lang gusto na to. Panuan mo, ginisip nga mo nang iya nga, dala-dala sa bike, why? Kasi na motor na tayo nyo na. Wow, mo nisan. Iya di ka... MCS. Okay. Forget. Oo. Nabalasyaan. Dahil sa time kay ina, no? As a lot mga kapson, ari kami dari sa area mismo, sa puro katiling ban, barangay 40. Ano ka ngalan mo, tay? Si Benji Parar. Benji Parar. Kailan na edad mo, tay? Sabi ko Benji Paras nga basketball player. Si Sir Benji Parar, actionerek. Sabi ko rin Benji Paras pamati ko, Parar gali. Oo. Ila na di ka mong tag-iya, tay. Hindi man yun. Ekwan lang kami din, nagkilala lang kami. Wow, mo ni sana ni gusto. Okay. Taga-parkila ka mo. Hindi, ano negosyo ni Manong nga? Nagkilala na mo. Actionerek? Ano negosyo ya? Amo ning do sa computer, balaga pang repair sila. Okay. Mayroon sila mga pisonet na ginapang himo, no? Okay. Action Eric gani Igadalan gali na? Benji, no? Igadalan gali na? Ari ni gidi sa gadalan sila pitay ay bala pa kadto police station 6. Okay. Dahil lang sa kilid sang dalan Action Eric na sakwa, no? Lamang natumba ini isa ka lalaki nga wala pagyapon na kilalaan tubtob siliman nga matrion kay ang kabudayan diri nila wala sang identification o kon IDs pila ka mga personal document nga makuha gikan diri sa posisyon sining lalaki Action Ereka bisa ng cellphone niya may ara sila nakuha o galing wala sang ginatawag naton nga password kasi may lock ang iya sining cellphone kung tani mabuksan, no? Touchscreen na yung cellphone? Touchscreen niya phone nga nagaduwag sang itom. Mayo ka caption an base pwede lang pud ang caption aton nga Facebook live kay bago ra kita nakasulod sini nga tinion Action Ereka. Okay. Dapat ka pamangkot sa liwat ari kita sa area sang puro Katiringban barangay 40 Surat sa Bacolod. Ining lalaki nagabike ni sa kaina kay base sa pagpayag diri ni Sir Parara nga halin isa sa may Libertad Action Ereka kadto dito is pa Police Station 2 6 ang iya direksyon. Diba sa direksyon sa Bila Socorro gid man? Amo tong initial nila kay ina, no? Siya puli na. Gani pa puli na guro kay tinigto ginang direksyon Action Ereka. Na pungkuan sini ang isa ka motor o kunabi motorsiklo nga nagaparada sa kilid sang dalan. Okay. Do sa kuno ya ang nagbunggo sang nagsagaid. Pagbunggo ak sa tumbang motor nag-upod man isa no do nagdamag do sa motorsiklo. Sus. Diyan tabang-tabangan diri nila sa mga pulis sa lugar o galing kuno nakagulo ginawa pa man galing kiti golpe na lang ginabawian sang kabuhi Action Ereka. Ining persona nga ini no gitingwan magid nila nagtawag man sila gani isang bulig sang emergency responder bisan diri na kay balo sa lugar. O galing na may nagsiling ati wala na gid nagaginawa ining lalaki, no? Sign of life.
Why nagit sign of life action, Erika? Gina-check pa naton kung ba kay katulad sa subong kakapulisan ang mga possible nga mga lugar agod makilalaan kung sino ining persona, no? Sa luwat nakasuksok ni siya sang blue nga t-shirt printed o siningon may mga designs nga mga symbols action nga dagmay. Then nakashort ini siya, nakatsinelas, blondie ang iya nga buhok. Medium to large ang iya sa nga body size action, Erika. Sabi, no, mga more or less, mga 5'4" to 5'6" siguro ang katason sining persona. Edad. Ang mga edad, mga more or less, mga early 30 years old, action na rekes. Hubin pa. Base kay nasa picture nga ito nga kuha kay sining mga tanion na tabunan, ini siya sang habol, nga nagadoag sang puti, no? Kag ang ulo, ginbutangan sang dapel nga karton, okay, no? Okay. Sang mga sa lugar. Kung makita natin, aristopad yan actually ang ambulance ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, ang ambulance number 1 action direct nga nakadto mismo sa lugar nga nagresponde man katari kagud mahingagaw non iladri kag masalbar pa ang kabuisaning persona action Eric. Ano naman ang pinakauli ring update gikan mismo sa area sa Puro Katiling Ban. Anyway, mo to ang impormasyon nga rekuha naton gikan sa pwede ka mga taxi sa lugar. Karon ha, ibalo naton sinong ngalan sining persona. Kag anong pinaka-latest nga investigation sa traffic investigator on duty sa police station number 6. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz na nagpatuloy sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na balita. Live report from where the action is. John Diaz, dala sa may Puro Katilimban, sa barangay 40 ining pagbunggo sang tao nga nagabisikleta sa nagaparking ang motorsiklo dila. Kinapatihan nga posible basi kon ginatake sa korason o kon cardiac arrest. Tulo chabi-chabi ni siya mo. Kay asto sa identity sini, way pagid, kay way man sa mga wallet, ka nag-recover sa iya. Pero ang report kay sa interview na action dyan earlier, na basi taga Villa Socorro, ini no? Amo pa na karoon ang ginatutukan action dyan, agad may balawang, ang identity sining lalaki nga nagabike, nagulpi lang, nagbunggo sa motosiklo nga naga-parking, yatap, patay, posible gin cardiac arrest. More development will follow karon mabatihan sa pagpalakat sa action firing line with action Artay Hopon Plus ang interview ni action John Diaz kay Barangay Kapitan Yolanda Babing Noble, Kapitan sang Panokoy angot dira sa sining naga-viral nga saot-saot sa isa dira ka beach sa aning area sang Barangay Panokoy tutukan sa pamalagad sang action firing line. Mga pun dira sa kay Miguel Nambong, sa kay John Piedotse. May hapon ang dira Sir John Pedotse. Larry de la Cruz, Elizabeth Malaka Gamalag, pamati man sa ato si Malagad, Ernesto Cervantes and family, dira sa Valladolid, monitor man sa ato, no? Katamyaran si Jobal Trinidad, happy birthday kay Action Boy Duran. Salamat kita. Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon, Jigs Garcia, si Melchorita Ferrer, ara man na. Evelyn Pomoseno, hindi ko ya interesado sa business mo. Kado yan na tanan ni PM mo. Jolie Militado Patrimonio ara man ga monitor sa to. Sige, gusto ko pa chimpo ko lang alang na gido. Sa kay RJ Javier da may hapon RJ Javier, good afternoon. Action report afternoon edition. Biyernes ka presentation Magata Copy ni Tiporario. Balik ini buwas Sabado, same time, same station. Ato sa Liwa Patrol, Unit Report sa action nga nagpalakad karong hapon, Action John Diaz, Action Eden Aboso, ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Paring Roger Montalbo da, sir, may hapon. Roger Montalbo and family sang Simaros Wine Center. Ang atong mga technical partner sa studio ay broadcast engineer Nelmar Madera with IT expert Sir Elway Dutilios. Sa transmitter control tower, Barangay Talok sa Bago, broadcast engineer Chief Engineer Noel Peñalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, talos lang kita diri Tiporario. Pero kita na kita karon sa Action Night Patrol, last jest of the balas 11. Ako naman sa Action Eric Magbano man nagasaling adios. Salamat gid.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!